pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod aksyon radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod aksyon radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa Bayan, numero 1.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbasura sang kamera ang inaduso nga dugang nga 25 katuig nga prangkisa sang ABS-CBN. Sa boto nga 70 nga yes kag 11 nga nagno, gin-adopt sang House panel ang committee resolution sang Technical Working Group nga nagrekomendar sa pagbasura sang franchise application. Base sa report sang TWG, may ginlapas ang ABS-CBN sa unang nga prangkisa matapos ang ila anay chairman nga si Eugenio Lopez III ang pareho nga Filipino kag American citizen. Sunod amo ang pag-issue sa Philippine Depository Receipts nga ginaligar nagpabor sa mga dumuluong inappropriate program content, pag-intra sa politika, tax avoidance scheme, less than exemplary labor practices, kag madamo pa nga iban. Ang desisyon sang Kamara nakakuha sang nagkalaylayan nga reaksyon sang publiko. Ginklaro naman ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga hindi mahapos para sa mga miyembro sang House Committee on Legislative Franchises ang paghimo sang pinal nga desisyon para sa prangkisa sang ABS-CBN. Sunod kay Cayetano, wala basta lang nga naghimo sa resolusyon ang mga kongresista tungod gin konsiderar ang tanan nga bagay ilabi na ang epekto sang desisyon sini sa bugos nga pungsod. Ginaabi-abi naman ni Cayetano ang tanan nga pagpakamalaot angot sa desisyon. Ginengganyo man ni Cayetano ang publiko nga basahon ang findings sang Technical Working Group agon may baluan kag mahangpan sang tawo kung anong ginbasehan sang desisyon. Nanawagan man si Police Lieutenant General Guillermo Ilazar, Commander sang Joint Task Force on Coronavirus Disease Shield, nga hindi dapat pag-abusuhon sa publiko ang ginpanugutan nga pag-angkas sa motorsiklo. Sunod kay Ilazar ang pag-set sang guidelines o kung sang pagsulundan para sa motorcycle backriding, ginhimo para sa safety kag ginanglanon sa publiko para sa transportasyon. Duha pa ni Eleazar, malawig ang pangabay sa mga motorista. Nga pahanugutan ang pag-angkas kag karon nga ginpasugdan, hindi dapat pag-abusuhan. Ginaapilar naman ni Eleazar sa publiko nga hindi na maghimo sang dugang pang alibay agud ma-justify anuman nga paglapas tungod mahimo nga magresulta lamang ini sang problema. Magakuha naman sa tubtob 100,000 ka contact tracers ang Department of the Interior and Local Government tubtob sa katapusan sang bulan sang Hulyo. Sa televised briefing, ginpahay ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya nga sa karon may 50,000 ka contact tracers sa bugos nga pungsod nga nagapatigayan sang tracking sa tanan nga close contact sa mga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Malaya adlaw-adlaw nagakaduangan ang kadamuon sa mga contact tracers. Palayag pa ni Malaya nga ginahulat na lang sa DILG ang pondo para maka-hire sang dugang nga 50,000 ka contact tracers. Ginapalakip naman ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa Department of Health sa ilang budget proposal para sa 2021 ang alokasyon para sa COVID-19 vaccine. Sunod kay Rodriguez, kinahanglan nga ibutang sa ahensya kung pila ang kinahanglanon nga pondo para sa COVID-19 vaccine. Duha pa ni Rodriguez, ang DOH amo ang nakahibalo sa balor kag dosage nga kinahanglan sa publiko ka amo ang may access sa mga manufacturers. Palayag ini ni Rodriguez matapos ginpasiguro ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga handa ang Kongreso nga punduhan ang bakuna para sa COVID-19. Ginapahugta naman ni Iligan City Representative Frederick Shaw sa Interagency Task Force ang guidelines para sa pagpapauli sa mga locally stranded individuals. Sunod kay Shaw, dapat i-review sang IATF ang guidelines sa LSIs agud masiguro nga ang mga nagabalik nga residente sa ilang mga probinsya hindi carriers sang COVID-19. Dugang pa ni Shaw, kinahanglan nga ang may mga negative results lamang nga nagapaidalom sa polymerase chain reaction diagnostic test ang pasugdan nga makapauli sa ila sini mga lugar. Ini agud masiguro nga hindi madala sa mga LSI sa ila probinsya ang virus, ilabi pa ang mga nagpaidalom lamang sa rapid test kag ginpasugtan nga makapauli nga sa ulihi madiskubrihan nga nagapositibo sa COVID-19. Ginaapilar naman ni Senator Sherwin Gatchalian sa Department of Education nga magpatigan sang targeted approach agud mapunggan ang pagdamo sang kabataan nga babae nga naga-drop out para sa pagbukas sang klase. Nagakahangawa ang senador angon sa epekto sa COVID-19 sa mga pamatanon, ilabi na sa mga babae kung basihan ang latest studies sa International Labour Organization. Sunod kay Gatchalian, dapat pamakuron sang DepEd ang kasiguruhan nga ang mga kabataan nga babae ang maka-access sa edukasyon sa pihak sang pandemic. Duha pa ni Gatchalian nga kinahanglan immobilize sang DepEd ang mga class advisors nga in charge sa enrollment sa mga bata nga babae nga dako ang tsansa nga mag-drop out.
Palayag panigatsalyan, ginapakita sa records at may Ebola outbreak nga 16% sa mga babae ng edad 12 tungtong 17 anyos ang nag-drop out kaglabanan sa ila ang na-expose sa teenage pregnancy, child labor, physical kag sexual abuse. Sa katapusan nga balita national, nabato na sang 3 ka kadete sa Philippine Military Academy ang warrant of arrest may angot sa kamatayon ni 4th class cadet Darwin Dormitorio tungod sa ginaligar hazing nagligad nga tuig. Sunod kay AFP spokesman Major General Edgar Arevalo, ang warrant nga gin-issue ni Judge Maria Ligaya Rivera sa tong Martes ang nabato na nanday cadets Felix Lumbag Jr., Shalimar Imperial kag Julius Carlo Tadena sa Camp Aguinaldo. Dugang pa ni Arevalo ginserbing warrant sa 3 ni Army Major Evangeline Walda, commanding officer sang Military Police Battalion, kag nagserbi man nga custodial officer sang AFP Custodial and Detention Center. May separado nga kaso man ang 3 ka kadete sa General Corps tungod sa paglapas sa Article 97 o kung conduct to good order and military discipline, rason nga yara sila sa Camp Aguinaldo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ga Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.